Yung #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Mabuhay Bagong Kasol! Mabuhay! Mabuhay Bagong Kasol! Mabuhay! Congratulations! Malipayon ka bala, Mrs. De Villa? Sobra. Salamat. Karon nga nangin akon ka na sang lubos. Halos wala na ako sang pangayoon pa sa mahal nga Diyos. Kag pangako, buhaton ko ang tanan. Agod nga wala ka sang hinulsulan sa pagpakasal mo sa akon. Ay, hindi matabo nga maghinulsol ako. Tugod saksi kong mahal nga Diyos kung anong pagpakamahal ko sa imo. Salamat. Mahal ko man ikaw, Tess. Ay, gali. Buwas, malakat kita. Lantawon naton ang ginapatukod naton nga dream house para mahibala naton kung saan naton ato maistaran. Madali na lang gani matapos. Oo. Siguro, mga duha ka simana na lang. Mahimo na naton ina nga maistaran. Maay kun amo. Kinunatakan na ako magsagad sa pang-arkilay. Mas manami gid kung ana ka sa kaugalingon mga panimalay. Husto ka, Tess. Kag sa kadakoon sang balay nga ini, bisan isa kadusina pa nga mangin anak naton, halog pa kita gihapon. Sobra ka naman niya. Gubon mo gadyang kaseksihan ko. Madugay ko ni Blagin halungan, no? Joke lang ah. Mga 7 siguro, pwede na. Damo man na balagyapon. Pati ah, para sa akon, 2 o kung 3, okay na. Sa katapusan, ari na kita sa aton dream house. Kung nasagin kapoy kita sa pupanghakot sa aton mga kagamitan. Kapilit sang lawas ko ah. Siguro, sayab okay na kag-init ka ina. Ma-shower anay ako ah. Okay, mapahuway lang ako sa makadali. Pagkatapos mo, ako naman. Kag maganda ka ha. Kay kaina pa ako nga ginaumul-umul sa imo. Buang.
nagabugnaw sang tubig galin sa shower. Ba? Ani ka? Nga daw ka pula sa nagagwa nga tubig galin sa shower? Ay, nagadukot ang kapula. Kalang sa sangbaho. Ano? Dugo? Ay, magwa ako diri! Ano ba yung tabo? Nga nga nagsinggit ka. Ba? Tess? Nagakurog ka sa kahadlok? Dugo! Dugo! Ano ang dugo? Dugo ang nagagawa sa shower! Ano? Gaga. Magkalma ka na, anay. Dali. Usisaw naton. Kari ka. Hindi ka magkahadlok. Ga. Ano nga dugo ang ginasiling mo nga nag-aawa sa shower, man? Araw. Lantawa bala. Katinaos ang tubig nga nagalin sa shower. Ang mamatuod. Apang kaina. Ga. Namata-mata ka lang, ah. Sa sobra mo siguro nga kakapoy. Sa pag-ariglar sa aton mga kagamitan. Basi. Tata. Sige na. Tapusan na ang pagpaligo para nga makabulos ako. O kung ang maayos siguro, madunga na lang kita sa pagpaligo. Ano ang masiling mo? Mas maayo pa. Dali na. Dali na. Oh, nga na ginawa ka sang madalom. Hindi madulot sa kaisipan ko ang natabo kaina. Ha? Kung namata-mata lang ako, nga nasimutan ko pang kalangsa sang dugo. Ano ka bala? Kalimti na lang ato, ah. Leonard, hinali lang nga naglibog ang ulo ko. Karika, kay dulaon naton ang kung ano nga nagagamo sa kaisipan mo. Huh? Leonard. Makita ko sa espeho. Hindi si Leonard ang kaupod ko sa kama. Ga? May ngagintiklo ba ako? Leonard! May ano naman ang ginakadlukan mo? Ha? Nakita ko sa espeho. Hindi ikaw ang kaupod ko sa kama. Hindi ikaw! Hindi ikaw, Leonard! Hindi ikaw! Ano ba ang ginapangambal mo, ha? Oo? Mataga makita ko sa espeho. Ako ang kaupod mo. Ako ga. Matuod. Apang kaina. Mataga nakita ko. Sige na. Leonard. Tama na. Imahinasyon mo lang ato, ga. Ang mahayo pa. Matulog na lang kita. Kag para mapahamtang ang buot mo, magulon ka diri sa butkon ko. Samtang nga nagahakos ako sa imo. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription
options agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ato na si Leonard. Karon, padayunon ko ng pagpanghimos ng amon kagamitan. Ay, total, temprano pa manini nga iluto sang panyaga. Manghimos anay ako. Inkapoy na ako ba? Uy, hala. Kadasig lang sang oras ba? Tig pala niya ga nagali. Ang ngay pa, makaon ako. Kapag katapos, mahilay-hilay sa sofa. Samta nagalantaw ako sang TV. Ba? Ano ini? May hinari lang nga naglain ng palagwaon sa TV, how? Plus ang chimpo pa sang World War II? Ay, naglain na ikisina, how? Oho, nagalakat ang soldado nga hapon, palapit sa kamera. O hindi! Nagdiretsugwa sa TV screen ang soldado nga hapon? Hala, nagapakato siya sa ako, no? Hindi! Hindi! Itubog niya ako! Ay! Gusto niya ako kaluguson! Hindi! Hindi! Dam ko! Natulugan gali ako diri sa sofa. Kanagdam ko ako. Nagconnect ang kakapoy ko kang kaisipan ko sa segments ng variety show nga nanantaw ko. Kanya mo ina nga. Nagdamgo ako sa ngamusad to. Mga comfort women abi ang contestants ng babae. Dason, ang ginalugos pagid sa mga soldado ng mga hapon sad to. Ay, hindi ko na lang pagsiguran si Leonard ah. Kay sigurado, kadlawan naman niya ako. Nagkakatulog na si Leonard. Apang ako, daw wala ako ginadapuan sang katuyo. Do hindi ako mapahamtang. Oh, ano ina? Minabatian ako sa buwasang portahan. Doon nagamarcha? Ano pala ina man? Ay, si Leonard. Pukawon ko siya. Leonard, ga? Ka, bugtaw anay, bugtaw. Leonard, bugtaw. Ha? May nabatian ako sa gwa. Ha? Anong napatian mo? Dumay nagkamarcha. Ay, ka naman balaga mo. Hindi. Matagaling ang nabatian ko. Sige na pala, lantawa to anay. Sige na lang, Gani. Babangon ako. Buksan ko bertahan. Hindi! Kalabira nga nagasuksok sa uniforme sa soldado nga hapon? Oh! Leonard! Hindi. Kinlampusan na ako sa reply sa nawong. Yan mo sang iya bayonita. Palikaw ako. Dalapit ka sa iya. Ato! Nagtabog siya! Sirahan ko bertahan! Ilak ko ini! Leonard! Leonard!
diri. Mapatay na ako. Ga, Nakita mo na? Ha? Nakita mo na? May misteryo nga nagakatabo sa balay nga ini. Mapatay ako sa kadlok. Mapatay ako. ay, hindi ko ikaw pagpabayaan. Akong bahala sa imo. Tungang gabi na ga. Magtulog ka na. Hindi ako. Ha? Nga man, Nakadlok ako, Leonard. ka, bantayan ko ikaw. Hindi ako makatulog. Kumagamusin ni nga, grabing kakulbang ang ginabatsyag ko. Ang ayo pa, mahulat na lang kita sa mag-aga. Buwas, mamangkot ako sa mga una nga nag-star diri sa aton. Bayan sa lote nga ginbakal naton, kagin patindugan sang balay. Suno sa istorya nga nabatian ko, may ginlubong ko no dira nga bangkay sang soldado nga hapon. Sang Chimpugira? Sigurado, amo inang ginasiling ninyo nga nagapangmurto. Oh, Diyos ko. Ah, Chay, may nabatian ka ba lang nga mahimo nga makabulig sa problema namon? Aba oo, may kilala ako. Baka bulig siya sa problema ninyo. Sino siya, Chay? Si Ulang Abdon, kay expert na siya sa pagpangdakop sa mga nagatala nga kalag. Sa di namon siya mahimo nga kadtuan. Sugiri kami, Chay. Ma, Lolo? Oo, delikado ang amo nga murto. Mapintas siya, kaghanda nga magpatay. Lo, maluoy ka man ay. Buligi kami. Buligi kami, Lo. Hindi ka mo magkabalaka. Buligan ko ka mo. Maupod ako sa inyo. Madali lang. Kay ihanda ko ang akon mga gamit. Maghulat lang ka mo sang makadali. Magabiyanso da ganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang gabi. Basta Radio. Come on!